Boy Bolivar nagatutok man sa Barangay Sumag. Si Marjorie Romay Rimarge, salamat. Information Mayor sang Don Salvador Benedicto. Si Sir Roberto Carlos, salamat gid sir, ano? Kumustang Dolphin? Ano maligya mo to kanina sir nga daw katambok sang isda nga to? Sige. Las 8:38 Mangonsiho Tawid Action Eden Aboso with Action Eden Aboso. Action Eden, good evening. Action na Bragin kumpirmar no ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagpaidalom siya sa self-isolation matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka utility worker Action Bray nga na-assign sa Governor's Office. So kay Gov, alas 4 kaina lang yun sang kagahon Action Bray sang ila na baton ang resulta nga nagpositibo ang nasambit nga personnel sa COVID-19. Dugang pa ni Lacson, September 1 ni Action Bray ang pinakaulihian ni kuno report dito sa Governor's Office. Naglain sini ang iya nga pamatsyag rason nga ginpapuli kagilayon man ginpaidalom sa swab test kagina nagwa ang resulta. Ginumpisahan man din Action Bray ang contact tracing bangod nga nahibaluan ang Inigili Action Bray ang nagpositibo from Governor's Office. Amo pa ni siya ang ginasugo man nga magdulong bala sa mga dokumento o kung mga papeles sa iban nga opisina dira man sa Kapitolyo. Ginpa self-isolate man Action Bray ang 20 tanan ka staff sa Governor's Office. Kag natalana nga sa September 6 o kung sa Domingo nga adlaw ipaidalom ini sila sa swab test upod man si Gov Lacson. Pero yagin klaro yung Action Bray ni Gov Lacson nga ti safety precaution lang man ni ilag na patigayon pero wala siya ya naka-direct contact dito gid sa nasambit nga utility worker nga nagpositibo. Kag sa karon ang Governor's Office Action Bray ang temporaryo nga ginpasirad-an man para sa disinfection. Pila ka days Action Eden ang ilang siraan ay? Subong man lang ni Action Bray, kag Friday man subong. Sabado, wala naman trabaho. Most probably sa Lunes, Action Bray, magabukas na sila. Magabukas sila. And hoping at tarad to mag-negative kung i-swabs Action Eden, ano? Yes, good Action Bray. Pamatayan natin si Governor Bong Lacson. Morning, na-receive ko na ang results ng isa naman ka-utility personnel sa Gov's office. September 1 siya last nag-report. Kahit ang client, matsyag niya, ginpapuli siya, tapos in-swab siya, and just this morning, muna nabato ng result. So, siyempre, after that, contact trace, and ang recommendation ni Dr. Ernel is that by Sunday kami iswab staff namon dahil sa Governor's Office. So in the meantime, lang ko sa balay, then sa Sunday magpa-swab kami. Ang hambal niya, wala man siya puno ka-contact, but of course, right now, you don't know talaga kung diindahalin, no? I suspect maybe because kung kasakay siya sa public transport, maybe that's one reason also. But anyway, ang importante, kasi kapamati man di ang mga staff sa Governor's Office na stay home lang kamo and then gina-preparar ng atong schedule on Sunday. Action Bray, diri mo naman ma-appreciate man bala ang padayon, sulit-sulit nga ginahambal sa aton nga mga health authorities nga stay at home. Kaya bisan ano mo Action Bray kahalong kung may ara amo ni nga mga sitwasyon Action Bray hindi ka gid kalikaw. Correct na. Oo. Kadto ka sa mga market Action Eden, way kakabalo kung ano nang ginalapakan mo da. Kay kabalo ka, droplets, gani mo. Ting ibanda ka panupla, bisan sa D&D na Action Eden. Correct, Action Bray. Amo na ba lang ang balila nga, wala kaso, gahalong man ko. Gahalong ka gani, pero kung base timingan, nga may nakaupod kada nag-positive, dala ka gidya sa contact tracing. Gauyat ka sa mga pertahan, sa mga kristal dira, sa mga stainless direction Eden dugay kuno tapik ya sila dati dapat balon kagidya alcohol no tanan nga mga protections dapat aras lawas mo gid subong amo ni nga panahon Action Eden nga tanan nga kargamento do ara na sa lawas mo kay nga may face shield ka na may face mask ka na may alcohol ka pa ang iba nag-antipara pagid mga eyeglasses pagid tanan na lang gid no kulang na lang PPE suksukon ta no dugay Action Bray wala pa man ginapa ngayon o maglambo tada pero mga joke bala kong kisa Action Bray sa Facebook gambal sila nga ba si dugay-dugay do feeling taari na ta sa moon ta na naka-astronaut kabay pa nga hindi Action Eden kay dito sa national according sa IATF
nagaamat-amat naging manubo ang numero ikumpara mo sang nagliligad nga mga sinimawa Action Eden ang positive sa isa kada adlaw Action Eden. Yes, kag kay Action Bray magtayo yon kag amat-amat nagid Action Bray ang magnubo, ang magtaas lang ang mga recoveries Action Bray. Kay Amat-amat naman nga ginana vulgar mo. Action ang ano na kamalo ka na Oo. Sige. Pero Action Bray pahayag iya ni General Melquiades Feliciano nga ni siyang Deputy Chief Implementer sang IATF Visayas nga matiner sila sa syudad sang Bacolod sang duha tugtog tatlo ka semana agud magbulig nga magpahagan-hagan ang positivity rate sang Negros Occidental kag Bacolod subong man ang pag-identify Action Bray kay mo man ang isa sa goal nila mo hindi man nila makita ang virus pero ma-identify kung sa diin nga bahin. Kay Feliciano, iya na ginatanaw ang sistema man Action Bray sang Emergency Operations Center. Kag nagdiho na sa mga plano agud mas ma-improve kag epektibo ang ininga komitiba. Yes. Kag tinatalana man suno kay Feliciano nga ipaidalom nila sa training ang 105 ka mga contact tracers Action Bray. Kag nagapati man siya nga kung masunod lang bala ang tanan nila nga naistoryahan kag hindi lang puro plano masunod ang tanan ni Action Bray kag may ara sang mutual support o kung ano bala pag-isa man sang official sang syudad sang Bacolod kag probinsya dako gid Action Bray ini nga bulig kag makaangkon gid sang maayo nga resulta para malikawan ang posibilidad nga ma-eksperyensyahan sang syudad kag probinsya ang natabo man Action Bray sa Amo ni hambal naton Action Eden ari na mga gintap nga mga officials sa Negros kag Bacolod para buligan ining COVID-19. So kung hindi mag-cooperate diri ang mga pumuloyo useless in Action Eden. So hindi na maghambal ang pumuloyo nga wala nagatgiho ang gobyerno. Kiti ari na gin-troubleshoot na kita diri sa mga troubleshooter. Nga troubleshooter tawag ko sila. Ti kay kalamanan sila kagi uyat armas na. So so ari di sila para tun-an ni tanan. So cooperation sa publiko ang aton ginapangita diri kay gahimo na tikang ang aton sini gobyerno. Kag kung nagahimo tikang ang gobyerno, amo na ning tsansa nga ipakita taman nga ginarespeto ta ang gobyerno. Kay kon hindi ini ma-contain sa gihapon sa sini nga mga sistema kag mga ideya nga himuon nila subong, ti may diferensya Action Eden diri tawo gid hindi ang gobyerno Action Eden. Correct Action Bray damo gina nagahambal kay although nga ti ara gina Action Bray para kuno wangin balanse ang kalibutan hindi kinahanglan nga mayo lang tanan mo may ara gina kaakibat kumbaga nga reklamo Action Bray kay hindi ta man sila yung mabasol kay ila na pagtan-aw pero ma-realize ang ano na to? Basta ma-realize na lang. Sige. Ma-realize man nila Action Bray nga makita man bala bisan butang pa kontrapartido pa sila kung ano nga sitwasyon. Wala na dapat inestoryahan Action Bray. Ay subong ang politika Action Eden niya ipanghaboy ana na sa bintana. Kaya man nila kalayo pagaling ko ng Action Bray mo sang tuig wala nga makabalo sila 2022 pa. Galing kaya ti wala man may mahimo bagod nga ti majority gan isang tawo nagginbutang manda sila sa pwesto pero ti manasalig na lang kon politikahan tani karon hasta sa 2022 si COVID-19 maupod-upod lang ni sa aton. Ate, amo gid Action Bray kay ti hamak mo ang iban nga ni nakakam up na nga ang COVID-19 subong hindi lang health crisis kundi negosyo pa gid. Ano pa? Amo pa na Action Bray ang ginahambal nila. At kita mo giman nagkalakwartahan sa negosyo kay kita mo pag ibwal nga magamit kita face mask, grabing hoarding dayon, grabing pilahay, pagadugay-dugay, facial na naman, linyahanay, alcohol, damo na ginansya Action Eden. Prangkang istorya. Mga business-minded Action Bray. Damo nagnegosyante mo mga microbe la subonghaw. Damo mo no? Do makita mo gani Action Bray puro na lang negosyante, wala naman og bakal. Why naman og bakal pero nasunaran mo Action Eden sa mga mall subong sulod ka sila nga mga sa stores nila inablang baligyaan sa mga sa department ano tawag sila gani? Sa mga grocery stores. Grocery stores, supermarket. Damo-damo nabla stocks Action Eden duay naman gasapak ang tawo. Okay na
sa una lang Action Bray nga mga sinimana mo. Oo. Nga doon nag-aagaway, kid bala nga pag-implement, subong gid pa panagumando pag after 2 days, implement natin, nagasala-sala man ang tawo. Yes. That's why nga, gid Action Bray, ara gina ang law of demand and supplies kung sa business pa. Kahit ka ng face mask, ang balon mo, nagdamo, bing manog, nagpanahi, inablang aton, localized daw, inablang sa aton, made blood lang, oo. Oo. So, nagdamo na siya. So, inaya, labhan mo lang, pwede mo na gamiton na maliwat pagkabuwas. Oo, ang face shield nato, ng iban, may mga ideya man, naghililimo, sa mga suludlan tubig, taklo mo sa ulo nila. Oo, hindi. Action Bray, mga taklob sa Tupperware. Tupperware ko na naman. Mga bunot sa lubi na dumduman na sa iban mo. Oh, grabe ba Action Bray, no? Pero hindi na yung iban ga joke-joke lang takad-lakad lang Action Bray. Pero yung iban nagapakita man na sang kapigaduhon nga yung tawag Action Correct. Bray bala. Yes, yes. Nga instead nga ibakal nila sang 25 pesos dira nga face shield, ibakal na lang nila Action Bray sang makao nila or sa ilang nga pamilya. Kag isa pa, sini nga pandemya ni, may maayo man siya nga nadulot, pero malain gyapon gid kay kasabad gid si action eden Yes, Action Bray, hamak mo September na ginestoryahan yapon COVID-19. Gani ang Christmas why na? Oo, Ano daw nasubuan gani si Tito Jose. Gani man no, dugang kiwi sa babaya kada kantaya. Pero tika by Action Bray, pagtapak sa December 1, let's claim it Action Bray. Ay, amo na ginahulat gid. Or bisan buwas pa. Bisan buwas pa. Matabo Action Bray. Oo. Oo. COVID-19 free na, hindi lang Pilipinas, ang bugos nga kalibutan Action Yes. Bray. Ang US may ato naman to sila kuana, antibodies, ato na bakuna may ara naman to sila action eden Ang Tama-tama. Ang Russia may ara naman. Labi na gid ang China, do linong gid sa tungang gabing China subong. Duway na gid to sa ila, no? Kagang iban nga mapungsod may ara-ara naman. Pilipinas sa lang waay. May mga tuba-tuba tira di kung di mapatihan sa gobyerno. Oh. Yan, may Action Bray. Pero amo na, sige lang nga, kahit nag-pledge man, sang bulig man, ang iban nga pungsod, Aha. especially ang China, Yes. na magabulig sila sa Pilipinas. Especially gid Oo, kay naman Action Bray, sa mga balita, bala nga, gusto gid nila nga mabuligan gid ang Pilipinas. Sige. Aha. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Ida Naboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat aksyon na na bosso. Balita gikan Kapitolyo Provincial. Tiyan mo na ang senaryo to subong. May mga isolate ng lawas mismo ni Governor Lacson, ang mga staff niya. Nag-disinfect sila sa sining office dira. Balik sila sa Lunes. Ang utility nila mo to nag-positive mga kaksyon mo kabudlay sa sitwasyon tano. Sige, ang party sa hikog ni pakarunanta na lang, no? Subaybay lang kamo na mga kaksyon sa Action Night Patrol karon ng Dugay. Sino nang hikog pero pinakasimpleng istorya sang hikog nga ini suno sa report nya mo na may kalain sa buot daw involved ang gugma diri suno sa report mga kaksyon. Action firing line. Las 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan.
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Ginaendorso to sa inyo mga ka-aksyon. Sa wari mo'y nag-iisa. Lahat kanya-kanya. Nag-monitor man si Maverick Saint. Mga essential deliveries may gina-problema. Si Alan Rihon, nag-monitor man sa DSB. Hindi ka dapat Rihon maglapaw to sa 24 hours. Kaya kung maglapaw ka na to, i-quarantine ka na nila. Dasal
laging nagpapatunay. Jerry Longaki, taga-monitor man. Classmate ko na si Deriad, taga-monitor man sa Silay. Together we Hambal ni Totoy Katalan, ang gwapo nga negosyo subong sa pandemya, amo ang 2,500 nga vitamin C with zinc dira na sa ila. Nanumduman niya no si Tilt na ano man yung obra niya. to prove that we can heal as one. Si Tastel Alphabito, naga-monitor man. As one with kindness, we heal as one. Why na kita igo pang oras sa atong nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Ini sa Action Brian Mordan maghilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Madamo gid nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,